Pabuso sa Negros Occidental, dismissed police nga nagadumala sa isa ka poultry farm sa Bago City, gintiro patay. Nakatutok Aileen Pedreso. Pasado las 8:30 kainas ng aga, ini ang sitwasyon sang taytay sa barangay Tulaw, Bago City, Negros Occidental. Temporaryo nga hindi maagyan matapos gintiro ang dismissed police nga si Rinaldo Bernel. Nakaagom ini sang igo sa ulo kang iban pa nga bahin sang lawas. Multiple gunshot wound to ang nasustain sa ato ng biktima. May mga gunshot wound nga na apparently nakita sa likod portion sa biktima and the same time sa front, no? Pag sa mismo sa iya nga ulo no may shots, ano. Sakay sa van ng mga sospek nga tubtub subong wala pa makilala. Sunod sa kapulisan, nagadumala sa isa ka poultry farm sa lugar ang biktima. Antis ang insidente, nagdulong pa ini sa iya bata sa eskwelahan sakay sa motorsiklo. Posible, ginbantayan ini sang hindi magdumo sa 5 ka mga armado nga mga lalaki kag ginpaarakan sang luthang sa iya nga pagbalik. Na-recover ang 16 kabaseyo sang 5.56 mm kag 9 kabaseyo sang kalibre 45 nga pusil sa crime scene. Subong sir is sir, under investigation sir kay wala kung prior sa incident bala is may threat nga nabato ng atong victim or possible ano blang motive kung Ginpadulungan sa news team ang poultry farm apang nagpaiway nga maghatag sa pahayag ang iban pa nga mga nagatrabaho. Upod Garuel Banggoy, Aileen Pedreso, 1 Western Visayas.